thank you, O God, for you are great. And so, Lord, we honor you, we magnify you. Hallelujah. Who am I that you are mindful of me? Everyone is all stand up and let's praise the Lord. When I call, is it true that you are thinking of me? How you love me is amazing. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true? Is it true that you are thinking of me? How you love me is amazing. I am a friend of God. Tell it to yourself. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Let's sing this song one more time. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true? Is it true that you are thinking of me? How you love me is amazing. It's amazing. It's amazing. I'm a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. We sing God Almighty, Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I'm a friend of God. I'm a friend of God. He calls me friend. We sing I'm a friend of God. I'm a friend of God. I'm a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. We thank you, O Lord, for you are our friend. Lord, you have called us friend. Hallelujah. We thank you, O God, Jesus, for giving us the authority to trample serpents and scorpions. And as we enter, O Lord, the inherited giftings, O Lord, we remember, O God, the authority that you have given to us, O Lord. We claim, O God, that you have died on the cross. And we claim, O Lord, the victory. You are our champion. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you've won. You say who I am, you say
to glory. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you won. I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. You have conquered it all, God. We sing when I open my mouth. When I open up my mouth, miracles start breaking out. I have the authority Jesus has given me. When I lift my voice and shout, every wall comes crashing down. I have the authority Jesus has given me. When I lift my voice and shout, every wall comes crashing down. I have the authority Jesus has given me. When I open up my mouth, miracles are breaking out. I have the authority Jesus has given me. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you won. I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you won. I am who you say I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. You are my champion. Giants fall when you stand undefeated. Every battle you won. You say, yeah, I am. You crown me with confidence. I am seated in the heavenly place, undefeated, with the one who has conquered it all. You are the beginning and the end, O Lord. You are the Alpha. You are the Omega, the author and the finisher of our You are
sing, we give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be. With all of our hearts to sing, with all of your heart we'll sing. We give you all the glory. We worship you, our surrounding you, and they're crying, holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Why don't we sing that song one more time as we have entered into the throne room of God? Along with the angels we sing. Jesus. Worthy is the Lamb. You are holy.
you. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless your name. We exalt your name. We exalt your name. Hallelujah. Sharabakaya, shararararararabakaya, iyararaya, shilala. Dalayawan ka. Himayaon ang ngalan mo. Simbahon ikaw, Ginoo. Pasidunggan ka. Pasidunggan ka. Pasidunggan ang ngalan mo, Diyos. Pasidunggan ang ngalan mo, Diyos. Walay tubong sa kaayo nga Diyos. Walay tubong sa kaayo nga Diyos. Dalayawon ikaw, himayawon ikaw, Ginoo. Salamat. Salamat, Ginoo. Dalayawon ang ngalan mo, Diyos. Walay tubong sa kaayo nga Diyos. Hallelujah. Padayon kita nga magatindog sa presensya sa Ginoo. Samtang preparaho nato natong tagipusuan sa pagipag-ambit sang balanga panyapon. Kag samtang nagapreparar kita, panugutan nato na balaan nga espiritu nga magapanandog, nga magapanghikot sa aton tagipusoon. Thank you, Lord. Magapangayo kita sa kapatawaran sa aton mga sala. Kag patawaron man naton ang tanan-tanan nga mga nakasala sa aton. Halang do namon kag balaan nga Dios, nagapalapit kami sa imo tiilan nga may pagpaubos ang amon kaugalingon kag tagipusoon. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." On the same manner, after supper, he took the cup, saying, "This cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes." Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes his face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up his countenance upon you and give you peace. Thank you for the peace that passes through beyond human understanding. Thank you for your presence, Holy Spirit. Nato ng pulong sa Ginoo sa ikaduwang Timoteo 1:5. Basahon naton ini sa hiligaynon. Basahon naton ini sa dululungan. Hindi ko malipatan ang imo sincero nga pagtuo, pariho sa pagtuo sang imong lola nga si Luisa, kag sang imo iloy nga si Eunice. Nga una nga nagtuo sang sa imo, kag nisiguro ko nga ara man sa imo ang ila pagtuo. Ginoo, ginadayaw kag ginahimaya kag namon sa imo presensya sa amon tunga sa sininga tinion. Ginabantala namon ang imo Ginoo Lord God nga ngalan, kag nasinggit namon subo nga si Kristo Jesus sa magahari, kag salamat balaan nga espiritu nga ikaw magapanghiko sa tagsa-tagsa paagi sa imo mga pulong. Ibutang ang imo mga pulong sa bibig sa imo alagad, nga tagsa-tagsag nga mga pulong magakawas sini magadalas ang kadalagan, kag magadalas ang paglaom kag pagtuo kag dugang nga pagtuo sa imo mga kanakan. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mandadaog nga anak sang Dios magasinggit. Amen. Praise God. Magapungko kita upo sa presensya sang Ginoo. Magapadayon kita mga kauturan sa mensahe sang Dios sa sini nga binulan nga amo nga nagatig-ulo inherited giftings. Amen. Praise God. Ginpanubli nga mga padya nga ginhatag sang Ginoo. Kung lantawon naton mga kauturan sa Eastern world, biskan padre sa aton sa Western world, ang mga ginikanan nagasupot sa mga kwarta, nagatipon para sa palabuton sang ilang mga kabataan. Amen. They start saving early. Ang iban gani nagakuha sila sa mga educational insurance.
Hindi bala? Gakwa sa mga educational insurance para sa ilang nga mga kabataan. And praise the name of Jesus Christ, hindi lang ina ang gusto nga matabo sa Ginoo, kundi ang gusto nga matabo sa Ginoo isa nadala man naton ang ila malain nga pamatasan. Di bala? Amo ina ang rason kung kaisa nga mahambal sila ay ang bata na ni Juan o palahubog na sa kasi tatay palahubog man. Diba la? So ang eksperyensya sang ato mga ginikanan kung kaisa, kag ang ilang nga maayong binuhatan, kag ang malain man nga binuhatan, amuman kung kaisa nagpakilala sang ato nga mga pagkatawo. Hindi lamang ina, kundi may mga ara pagid nga ginatawag naton nga may ara pagid nga mga structures sang kalawasan naton nga nasunod man naton sa aton mga ginikanan. Di ba la? Mamba sila nga dako na iya lawas si pastura kay iya nga ginikanan niya dagko lawas. Putot na saya kaya nanay kag tatay putot man. Maalam na sa kaya nanay kag tatay maalam. Pero i-extra na subong. Kay wala sang tawo nga gintugas sang Dios nga mango. Amen. Amen. Tanan nga tawo nga gintugas sang Dios, gintugaya kag ginhatagan niya sang ihibalo kag kaalam. O galing mga kauturan, hallelujah, ginbutang naton sa aton panguna-una, nga tungod ang aton ginikanan, hindi maalam, hindi man ta maalam, pero ina. Hindi kita naging maalam or hindi naging mainalamon ang isa katawo kag ginpapatiya ang iya kaugalingon nga ina ginkwa niya sa iya maginikanan. Sa matuod-tuod, ang tanan nga tawo maalam o galing matamad lang magtuon. Amen. Hambalat ng tupad mo, kaalam sa imo. Hallelujah. Kung kaisa pala mga kauturan, may ara pa na kita nga ginatawag, may mga hulubaton. Praise God. Ang isa ka bata, ginguba niya ihampangan, ang ekspresyon sa ginikanan, botang-an gid sa imo kaalam. Tungos ang tamaan niya nga kaalam, nang guba siya. Hallelujah. Hallelujah. Pero wala kita gali kabalo, tamaan siya sa kaalam, gusto niyo mag-imbento. Hallelujah. Kung lantawon pagid naton, ang isa pagid nga ginahambal naton sa aton kaugalingon, hindi ako kabalo magkanta kalibagon akon ginikanan. Pero sa matudtuod, wala sang tawo nga libagon. So mga siling sakto na. Amen. Wala sang tawo nga libagon. Iya mga kauturan, hindi lang na spiritual nga prinsipyo. When I was people of God in the Conservatory of Music, ang isa kong hindi malipatan sa subject of history of music is this: wala sang tawo nga hindi nami magkanta. Tanan nga tawo nami magkanta. O galing ginpapati talang ang aton kaugalingon libagon kita. That's the reason why hindi kita magkanta. Kay tungod hindi kita magkanta, wala na straight ang aton vocal cord. Wala unat ang aton nga mga diaphragm. Wala na unat ang aton nga nga throat. Wala na unat ang tanan nga agyan sa mga tuno nga naghalin sa lawas naton. Wala kita kabalo nga ang manami nga tuno naghalin mismo sa sulod naton kag inatanan gin birth sa Ginoo, ginbutang sa Ginoo, gintuga sa Ginoo para sa iya kadayawan. Amen. Praise the Lord. Nga akon hubog nami man magkanta. Sa karaoke gali-adliad pa. Hallelujah. Tapos mapatinghon mo imong galingon nga hindi ka nami magkanta. Praise the Lord. Ang balang tupad mo nami ka magkanta. Praise the Lord. That's the gift of God. Inatanan padya sa Ginoo. Inatanan padya sa Ginoo. Galing may arang mga butang nga ginpapati sa aton kag inatanan ginpatihan man naton pero subong ang balang ang tupad mo hindi na nasubong pagpatihi. Kay nga maalam ka kag may talento ka. Samtang nagasalig kita dira sa Ginoo, kag nagalantaw dira sa Ginoo, madamo sa mga butang, kag ang tanan nga talento, kag ang tanan nga maayo nga butang, ginhatag sa Ginoo sa imo kag sa akon. Wala ta na gin-inherit kag ipanuble sa aton ginikanan. Inaya padya sang Dios sa imo kag sa akon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Padya na iya sa Ginoo. Praise God. Muna kung kaisa mga kabataan nagrebilde, kay sila nga maestra ako, kinanglan ikaw mamaestra man.